Sangguniang kabataan kag barangay official salin sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod, ginahana sa pagnegosyo. Ini ang gitutukan ni John Sala. Kapin 500 ka mga barangay officials ug SK officials gikan sa Luzon, Visayas kag Mindanao ang nagpasakop sa 3 ka adlaw nga training. Naging pangunahan sa Department of Trade and Industry, Department of the Interior and Local Government, kaupod ang Philippine Center for Entrepreneurship Go Negosyo kag Development Center for Future Leaders Incorporated sa siyudad sang Iloilo. Tinutuyo sini nga itibong ang entrepreneurial kag livelihood skills sang kabarangayan paagi mismo sa mga opisyal sang barangay. Suno sa Executive Director sang Development Center for Future Leaders, importante nga mapasangkad ang ihibalo sang opisyales ng barangay bilang palaagyan sa pagdihon sa mas malapad nga oportunidad sa entrepreneurship development sa komunidad ilabi na sa grassroots level. We need our youth to be conscious that aside from being a college graduate, they can also venture into entrepreneurship. No? And entrepreneurship is a very good option, no? For you to earn money. Kung mapasangkad ang ihibalo sang pumuluyo ilabi na sa mga kabataan sa pagnegosyo, mangintikang manini agud mapaayo ang estado sa komunidad. Since yan makakatulong sa mga kabataan yung to widen yung kanilang idea, and then kakatapos lang natin sa pandemic to help, di ba, maka-uplift ng business. Lakip sa mga topiko nga gintalakay ang pagsugod sa negosyo, pag-develop sa mga pamaagi agud mas mapasangkad pa ini, pag-venture sa nanarisari nga industriya lakip ng agrikultura. They should be the pilots of tomorrow. No? So that being the case, we are hoping that we start the capacity building for our kabataans. Mag-engage sila sa agriculture, that it's profitable, and hopefully naman we can encourage them to stay sa farm nila. Gani para kay John Mark nga SK Chairman sa Barangay Burnay sa Hitago, Misamis Oriental, nangin palaagyan ang nasambit nga training para mas mapasangkad pang ilaihibalo sa pagpatuman sa mga katungdanan bilang youth leaders. Most of the people know regarding SK is more on sports lang or beauty pageant. However, it's very important to learn in the business sector because sooner or later, the youth will be the next generation of businessmen of which you will be able to help our country. Ginpakigbahin man sa resource persons ang mga proseso sa pag-umpisa sa negosyo, pagbulig sa mga micro and small businesses nga naapektuhan sang pandemya. Sa maabot nga August 28 to 31, hiwaton man sa siyudad sang Iloilo ang 5th Negosyo sa Bayan Entrepreneurship Support and Development Training. Upuod kay Hans Discieto, John Sala. 1 Western Visayas.